Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Inuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM. Radyo Hinuban. Abiyan mayo nga agad dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ilonggo edition ni. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga ining aton nga segment gina-replay dira sa Negros Occidental, sa Hinubaan, sa Nosisipalay, Kaliling, Mulubulo, Gilungan, Kawayan, sa Kabankalan, Daan Banwa, dira sa Kamingawan, sa Bantayan B, kag bisan pa sa Tapi. Nagapasalamat kita sa mga utod sa Ginoo, mga upod nga mga tao nga nag-aalagad man sa Dios nga nagahimo sang sini nga buluhaton. Karon aton padayonon ang pagtuon nanungod sining pagkalig-on sa mga Kristohanon. Kagaton ginatun-an ang passage dira sa Philippians chapter 1. So, aton basahon ini abyan nga bahin sa balahan kasulatan. No? Diri sa Philippians chapter 1. Sugod lang kita sa bersikulo 9 tubtob sa 11. Ang balahan nga kasulatan nagasiling sa Ilonggo. Kag ginapangamuyo ko nga ang inyo gugma magbugana sing labi kag labi pagid sa ihibalo kag sa bugos nga pagtalupangod. Agud nga mapinig ninyo ang labing maayo kag magputli kamo kag walay kasawayan nga sa adlaw ni Kristo. Nga napun-an sa mga bunga sang pagkamataro nga paagi kay Kristo sa kahimayaan kag kadayawan sang Dios. Amay nga balaan, madamo gid nga salamat sini nga bahin sang balaan kasulatan nga amon pagahambalan karon. Isa ka modelo nga pag-ampo nga amon ipangamuyo para sa amon mga utod dira sa Ginoo, dira sa imo panimalay, kag bisan pa para sa amon nga kaugalingon. Agod nga pinaagi sini magamalig-on kami nga mga Kristohanon nga excited sa himo sa mga buluhaton kag nagahulat nga may excitement man sa pagbalik sa imo bugtong anak. O Dios, amon biyan ining mga pagkabutang sa kalibutan, mga problema, bisan pagani ang buluhaton nimo. Tungod kay kami magapakig-upod sa imo sa wala sing katapusan. O dalayawon ikaw sa amon nga mga kabuhi. Mientras kami nagahulat, Dios, kabay nga magtubo ang amon pagid nga pagkilala sa imo, pinaagi sa pagpamati sang imo mga pulong nga amon karon ginahimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan sa aton nga pagtuon kag pagpamalandong nanungod sa malig-on nga mga Kristohanon. Aton idugang nga kinahanglan
nga magapadayon ini nga kaligon pinaagi sa aton nga mga pagampo. Amoy na ang handom ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanon dito sa Pilipos, nga ang ilang nga kabuhi, ang ilang nga gugma, kagang ila pag-alagad, mahimo nga malipayon, makahuluganon, kag mabinungahon. Si Apostol Pablo nagpangamuyo para sa gugma sang sini nga mga Kristiyanon. Oo, nakabato na sila sang kabuhi, kag importante sa aton nga pagluntad kag pagpangabuhi sa sini nga kalibutan, amo ang pagpalig-on sang aton nga gugma. Nga ini magapadayon, magatayuyon, nga aton ipakita, i-exercise ini. Una dira sa Dios, sa iya pulong, sa iya buluhaton, sa iya mga katawhan, kag sa iya mga alagad, bisan pagani sa mga tao nga wala pa singkang tanan, dira sa Dios pinagi sa pagsalig kay Kristo Jesus. So ano nga klase sang gugma ang ginahandom ni Apostol Pablo nga iyagin pahayag sa iya pagpangamuyo? Sa bersikulo 9 nagasiling diri, kay ginapangamuyo ko ngang inyo gugma magbugana sing labi kag labi pagid sa ihibalo kag sa bugos nga pag talupangon. What kind of love? A love that is growing, a love that is expanding. Your love may abound yet more and more. Kung sa aton pa, mangin madamo pagid ang imo ginahigugma. Ginahigugma nga buluhaton sang Dios. Ginahigugma nga mga katawhan sang Dios. Ginahigugma nga mga makasasala. Agod nga sila imo madala pinaagi. Siyempre sa bugay, gahom, kag bulig sang Dios. A love that is expanding. Number 2, a love that is enlightened. Sa katapusan nga bahin sina nga bersikulo 9, in knowledge and in all judgment. Sa ihibalo kag sa bugos nga pagtalupangod. Talagsa ko lang ni ginagamit nga pulong pagtalupangod. Ihibalo, discernment kung sa aton pa. Kay ining gugma, kinahanglan may ara ni nga kontrol. Kag ang kontrol sang gugma, amo ang ihibalo o kon ang discernment. Say for example, ang lolo o kon lula nagahigugma sa apo. Ti ang apo gusto nga maghampang siya sinang razor sang iya lulo. Gahibigid siya. Gusto siya nga maghikap sina. Now, ikaw nagahigugma nga lulo. Anong buhaton nimo? Ihatag nimo ang imo razor sa iya? Pugnan nimo. Kay kahibalo ka, you discern, you know, you understand. Na kung ihatag nimo o kung pahampangan nimo sa iya, mapila siya. So kinanglan ang gugma may control. Kag ang control sang gugma, amo ang understanding, ang knowledge, o kung ang discernment. Ang ihibalo o kung ang pagtalupangon. So, a love that is expanding, muning pangamuyo ni Pablo para sa mga Kristiyanon sa Pilipos, a love that is enlightened. Ikatatlo, tungod sini nga gugma, nagasiling diri sa bersikulo 10, agod nga mapinig ninyo ang labing maayo, kag magputli kamo kag walay kasawayan nga sa adlaw sang Ginoo. O ari diri ang gugma nga makapili sang hindi lang sang maayo, hindi lang sang mas maayo, kundi gugma
nga makapili sang pinakamaayo. Love that chooses things that are indeed excellent. Inang mga the best gid. So, kung bago ka pa nga Kristiyano, ang imo ginapilian ang maayo halin sa mga malain. Sa nagadugay ikaw sa imo espirituano nga pagkabuhi, ang imo nga mga pagpili diri na sa maayo kag sa mas maayo. So you are choosing the mas maayo, ang better. Kung nagatubo ka nga malig-on, mature, subong Kristyanon, ang imo mga pagpili amo na ni ang pinakamaayo halin sa mas maayo. You are choosing the best decisions in your life. Amoy na ang gugma nga excellent. Gugma nga expanding, gugma nga enlightened, gugma nga excellent. Excelente. Pinaka-the best nga pag-exercise sa gugma amo ang gugma nga makapili sa pinaka-the best. Pinaka-the best pa. Things that are excellent. You may approve things that are excellent. Agod nga mapinig ninyo ang labing maayo. Labing maayo. The best. Excellent. Now, diri sa ikaduha nga bahin sa bersikulo 10, nagasiling diri, kag magputli kamo kag walay kasawayan nga sa adlaw sa Ginoo. Kunang Kristohanon tungod kay may excellensya nga klase sang gugma. Tungod sa iya pag-exercise ini nga gugma sa iya kabuhi. Ang iya kabuhi mangin putli morally. Diri sa kalibutan, sa internet, isa na ko gani makakita dira sa internet, sa mga butang nga hindi angay pagatanawon. Abi nimo okay pa, maayo, pero sa ulihigali, may ipagwa sila nga hindi maayo. So, it's a struggle for us, Christians, agod nga magkabuhi kita nga putli morally. Baw mabudlay, no? Nga masiling sila nga maayo na siya magtudlo pero amuni. Maayo na siya pero may ginimo na siya. Alagad sa Ginoo. You know, ang aton nga mga kabuhi ang aton nga reputasyon nagauna na sa aton. Nagaupod kag nagasunod. Labi na gid karon nga may internet. Madamo sa mga alagad sa Ginoo nahulog kag hindi na mahimo nga malipayon ang ila panguna-una sa nagaalagad sila sa Dios. So kabay pa ining aton gugma, this is a pure kind of love. Hindi ni pag gamiton ini nga klase sang gugma nga i-exploit ang mga Kristohanon, i-exploit ang mga kababayenan, mga young people, i-exploit bisan pa ang mga miyembro sa iglesia. Let us, by the grace of God, ask for His help that we will be free from succumbing to temptations, that we will be able to overcome and become triumphant in our lives. So, amo ini nga klase sang gugma nga magaresulta sang ehemplo kag maayo nga modelo sa kabuhi sa mga Kristohanon nga nagatanaw sa aton. Love that is exemplary. May ehemplo, may modelo nga ginabilin sa pagtalupangod sa iban ng mga Kristohano. And then sa versikulo 11, kung aton o sisaon, ginahambala ni Pablo ang nanungod sa love.
Ginambala ni Pablo ang nanungod sa life sa atong kabuhi. Diri sa bersikulo 11, ginhambal ni Pablo ang nanungod sa labor and ministry, being filled with the fruits of righteousness which are by Jesus Christ. Nga siling diri, nga napunan sa mga bunga sang pagkamatarong nga paagi kay Kristo sa kaymayan, kakadayawan sang Dios. Ang aton mga works, bunga sa pagkamatuod sang aton relationship sa Ginoo, sang aton nabaton nga gugma halin sa Ginoo, sa aton nabaton nga kaputli halin sa Ginoo. Kay nagsilindriyo, bunga sang pagkamatarong nga paagi kay Kristo. Sa aton kaugalingon, wala gid ta bunga nga mahatag dira sa Ginoo. Pero once nga kita nagapasakop sa balaan nga espiritu, nagasunod sa mga pagtulunan ni Kristo, ang aton mga labors, ang aton mga works, makadala sang kaymiyaan kag kadungganan dira sa Ginoo. So, this is a kind of love that is indeed efektibo sa pangabuhi naton sa sini nga kalibutan. Kag ikalima, sa pangamuyo ni San Pablo, he prayed for a love that is expanding. He prayed for the love that is enlightened, a love that is excellent, a love that is exemplary, and dire katat ikalima, love that is efektibo, being filled with the fruits of righteousness which are by Jesus Christ. And lastly, a love that is exalting, meaning naga-exalt sa Ginoo, nagadayaw, nagahimaya, kag nagahatag sang katungganan dira sa Ginoo. Isa ka kalipay, no, makabati ka nga, baw pastor, baw sister, brother, tungod sa imo mauni nakadangat ako sa kaluwasan. That is also commendatory. Pero kung magpabilin lang na sa nakabati, siya hunahuna o kung siya kasing-kasing, wala nagdala sang kaymiyaan kagkadungganan sa Ginoo. So every now and then when we do our ministries, let us put that in our hearts, in our minds, that we are doing this not for our own glory, but for the glory of our God. So I hope that you are indeed a steadfast Christian. Kung sa Ilonggo pa, hindi ka malingkang, hindi ka matumba, hindi ka mag-backslide, subong Kristohanon. Ang imo nga gugma, ang imo nga kabuhi, kag ang imo nga pag-alagad, mangin sa kahimayaan, kag sa kadungganan sang aton Ginoo. Kabay pa nga ang imo pagkakristohanon, imo ipahayag pinaagi sa imo nga kabuhi, kag sa imo baba. Pinaagi sa imo paggawi, kag pinaagi sa imo ginahambal. Kabay pa nga ang imo beliefs, ginatuuhan, tukma o kon synchronize sa imo nga behavior. Amoy ni ang steadfast nga Kristohano. Diyos nga balaan amay namon, salamat nga ikaw nagapalig-on sa imo mga kanakan. Hindi ka gusto nga kami matumba, mag-backslide, magmaluya sa imo nga buluhaton. Sa amon nga pagkabuhi subong nga Kristohano. Ikaw makatapos gid man sini nga buhat sa amon mga kabuhi. Kagabay nga mangin sensitive, discerning, makatalupangod, kami pirmi sa mga butang nga hindi maayo, kag makita man namon ang pinaka maayo sa amon nga mga kabuhi, sa amon mga opportunities. Kabay o Diyos nga ang kaymayaan,
kag ang kadungganan amon ihatag dira sa imo, kay ikaw ang takos nga dayawon, himayaon, kag pasidunggan sa amon nga mga kabuhi. Sa ngalan niya nga mahal. Amen. Okay, madamo gid nga salamat abyan sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Nagakalipay kita nga si Aileen Millares Isida halin pa sa Japan, nagatanaw karon diri sa aton nga Facebook Live. Salamat sa kay Arma Imalay, kay Filomena Mascardo, diraman sa kay JV Bianan, kay Victoria Florida, kag sa iban pa sa kay Sister Sharon Guerra nga nagatanaw sa sining aton nga programa. Ang Dios magapakamayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat.